Buwas nagbaskog pa ang Super Typhoon Uwan samtang naghilapit ang paglandfall sini sa Aurora. Sa alas 5 sa hapon nga weather bulletin sa State Weather Bureau, nakita na matas ang bagyo sa kalayoon nga 110 kilometros na minahan sang dahil Camarines Norte o kung 150 kilometros na sidlangan na minahan na sidlangan sang Infanta, Quezon. Dara sining kabaskogon sang hangin nga tubtob sa 185 kilometros kada oras malapit sa sentro kag pagmadlos nga tubtob sa 230 kilometros kada oras. Padayon ini nga nagahulag panakatunda na minhana katundan sa kanasigon nga 30 kilometros kada oras. Napaidalom na subong sa wind signal number 5 o kung pinakamataas nga wind signal ang southern portion sang Quirino, southeastern portion sang Nueva Vizcaya, northeastern portion sang Nueva Ecija, central portion sang Aurora, Polillo Islands, kag northern portion sang Camarines Norte. Napaidalom na madamo nga area sang Luzon kag Visayas sa signal numbers 1, 2, 3 kag 4. Nagapabili naman sa wind signal number 1 ang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique o kung bilog nga Western Visayas kung sa diin posible ang minimal to minor impacts bangod sa mabaskog nga hangin. Nalakip naman ang Antique kag Guimaras sa mga lugar nga ginpaandaman sang posible matabo nga storm surge nga isa tubtob 2 ka metros ang kataason. Nag-abiso ang Weather Bureau nga magpalayuan ay sa coastal areas, ikansela ang mga aktibidad sa kalalauran kag magsaylo sa mas mataas nga areas nga malayo sa baybayon kag sa storm surge prone areas. Gina-forecast nga magalabay ang matas ang bagyo malapit sa Polillo Islands antes ni maglandfall sa central portion sang Aurora karon sa gabi kon buwas sa kaagahon. Bangod sang kalapiton sini kagkadakoon sang eyewall sang bagyo, posible nga may direkta man ini nga pag-igo sa Calagwas kaga Polillo Islands. Pagkatapos ang landfall, mag-aagi ni sa kabukiran sang Northern Luzon kag magatuhaw sa Lingayen Golfo kon kadagatan sang Pangasinan kon La Union buwas sa aga. Magahina ang puwersa sini kon makaagi na sa kabukiran apang ginalantaw nga magapabilin sa typhoon category samtang yara sa Northern Luzon.